latest na weather bulletin, no? Tropical Depression Agaton, no? Ara na ang LPA ni the Tropical Depression nagle, no? Mga no? Adara sa summer sa may kuana eastern Samar mga kabinan, no? So may Tropical Depression na kita dire. Then may ginapaabot pa kita another Tropical Depression pagid. Nga magasulod sa bawas ko magdulungan sa labi, duwak bagyo, ti Pablo Baskog sila kung sinong magkabutungay sila dirang duwa, o sino ba sing isa ni matunaw mo po lang sa isa, ining bagyo karon nga sagwa pa sa aton sila nga par Philippine Air Responsibility, si tropical storm malaman malakas, makabinan, subong niya ang ari diri sa aton gidya Tropical Depression Agaton, makabinan kay as of 3 EM, sining adlaw, si Tropical Depression Agaton ti ginatanaw nga ara sa mga mga 120 kilometers na east sa Giwan, Eastern Samar mga kabinan, no? So arang gapon sa area sa Visayas, sa kwanto kanya, bulubantayan tani madalay ang pag-ulan, mahinay-hinay na nga hangin nga dala ni Tropical Depression Agaton. Puting balantayan di ulan, kay kung hinay ang dalagan, ang movement, hinay ang pwersa ng bagyo, mas gaduga tinir sa isak lugar mo. So nagadamo lang paglawig, pagtupayas ng ulan. So mga muna balantayan, ang tubig baha, ang salyada iya sa tubig mga kabinan, and in Tropical Depression Agaton, may arasang porsa ng 45 kilometers per hour. Ang hangin niya malapit sa sentro, kag may pagmadlos sang 55 kilometro per ora. Nagagiyo ini si Tropical Depression Agaton, west-northwest sa mahinay nga nga giho. Mga kabinan, basta mahinay ganing bagyo, bantayagin nato niya ang pagtupa sang ulan. Kasi naton kung mahalawig yung pagtupa sang ulan, the more yung volume sang tubig ibubo niya. Dakon tsansa nga pagsaka iya sang pagsaka sang tubig baha mga kabinan na. Daw mo man sila ni ining tropical storm malakas, nga sinaton tara pa karon sa Philippine Area of Responsibility. Kung nakitaan mo na siya, mga 2,015 kilometer east of Mindanao. Di ba kasulod siya sa area sa aton par, at dito naman sa arin siya sa ubos-ubos mo. Dalom-dalom niyang ginapaabot naton nga nga bagyo pagin nga sa pa karon sa par naton. Ini Tropical Depression Agaton arin sa babaw, din sa area sa Visayas. Protining bagyo nga ara pa sagwa, expected by Monday. Masulod na siya sa Philippine Area of Responsibility. Ati butongay sila Visayas kag Mindanao. Ikamusta yang chimpo sa aton sining area sa Luzon. Kaya dito sa Luzon nga siya maniliga din nga sinimana doga bulubatsyag pato sila sang pag-anto sang maninit nga tubig ila to nga mga water reservoir nila to do kagamay pa sang tubig mo, imay mo kung tupang ulan dito sa Luzon, at least magka-dugang-dugang sa supply sang ilas ni iyang tubig. Of course, makabasa-basa man sa mga pananom dito sa area sang Luzon mga kabinan. Doon lang gito ang pag-asa tao pedimte, kaya basikon mag-abdanay sa background sa ato sining atay up na ton. Kaya takbo ito sa ato sining flagship station, ato sining master station this Western Visayas, pero nato na mga balita man sa palibot sang aton sining riyon mga kabinan. Kaya by April 16, madamo na nga mga lugar diri sa Western Visayas ang posible mapaidalom sa COVID alert level number 1. Depende po sa assessment, rekomendasyon sa Department of Health
ang kagdeklarasyon sa National Interagency Task Force, no? Kon NIATF, na COVID-19 mga kaibanan, na iti kahapon gani as announced sa ato Malacañang, no? May ara ito pilanto 21 na mga lugar nga starting subong until April 15, nga sinaton magapaidalom sa COVID alert level number 1 mga kaibanan, Namo na kita sa mga lugar sa pungsod, nga ara na sa mas manubo nga level, nga sinaton na mulumanghod na lang iya sa kwan sa new normal mga kaibanan, Pas manami pa kung makabalik na kita sa tawag nga new normal. Kaligiti may pila ka mga forecast nga pag-abot nga sa bulan sa Hunyo, base may arata sa nga pag-surge nga matabo, after sa aton sini nga kampanyahanay, after sa aton sini nga May 9, national and local election. Ganito nag-search nga kita mo to pagkampanya ton nga mga national candidate, pila ka mil di mil ang tawo ti after a week after the way man sang pagsaka sa nga kaso sa COVID-19, subong ganing adlaw kung kapon nga adlaw based data sa Department of Health amo ni pinaka latest, pinaka lowest nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas since sang bulan sang Enero. Mga kaibigan, nubo-nubo sa aton nga kaso sa bilog ng Pilipinas since sa bulan sang Enero, pila lang kaso ito kagapon sa data sa Department of Health sa bilog yung pungsod Pilipinas. Daw ay ganit labot 400. Mga kaibigan, ang kaso natin kahapon, bilog na Pilipinas, mga kaibigan, mga 200 kwan na, mga 200, ano ni, 200 sobra lang, ang kaso natin, mga kaibigan, sa COVID-19, mga kaibigan, tama na sila ito nga mayaman kung magkwanta, cooperal tanan kita mga kaibigan, kasi naton ti para man sa aton Japon proteksyon sa aton siniya nga ikaayong lawas. Wala pa nakapabaksin, wala pa makapabooster, maginaulat nyo kay ti proteksyon ng Japon sinyo, proteksyon sa pamilya nyo, proteksyon sa inyo siniya nga sosyudad, kung fully vaccinated ka na, booster ka na, mga kaibigan. Takbo itanay sa aton sining mga plug station. Bombo Doni, Bombo Lilo, good morning. Tendencies pa nga may mga pagbagto sa sining forecast. Oo, pero anong forecast naton sini sir sa lastly sa Holy Week or sining Semana Santa? Pero sir, sa aton sa Western Visayas, sa dalan sir sang ITC, gini kag ang tropical depression si Agaton, maulanon kita sir sa sining nga weekend and magalas ni sa earlier next week until Wednesday, sir. Bali mo sir sa aton nga outlook, may mga pagalong-galong kita kag mga pag-ulan-dalan sa sining mga weather disturbance kag niara pag kita bagyo nga mantayan niya pasulod sa kita part. Sige, maraming salamat sa liwat Sir John. Good morning sa imo. Nagwakot sir kag mayong adlaw. Si Sir John Michael Johon sa Pag-asa Iloilo diri sa aton sining pagpangalagad. So ang forecast sa Pag-asa para sa Holy Week, ang ining mga pagulan-ulan naton magulugalumon naton sining panyempo mahimo nga maglalawig tubtubiya sa adlaw sini sa Miyerkules or Miyerkules Santo. But forecast na mahimo nga magbag-o payay na sa aton sining mga kabombo samtang nagapalapit man ining si tropical depression nga si Agaton kag may ara pa sang bagyo man nga ara pa sa agwa sang Philippine Area of Responsibility nga nagapapalapit man. Check ta naton sa nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas sa kon ang Bacolod, Rojas kag Kalibo sa aton sa nga region-wide tie-up broadcast. Check ta una Bombo Radio Bacolod. Welcome ka good morning Bacolod. Good morning man, welcome man Bombo Dali, Bombo Western Visayas. Naku na tiyempo dira sa Iloilo kag Isla Sampanay, the same ni amon diri nga panahon sa Bacolod kag Negros Occidental.
maulanan pa kung sining bagyo nga sa Agaton na bombo daw na ibot diri sa sulod sa Bacolod kani Crucenta aga pa na maging pa-check ni balawan nagabaligya bombo daw ni ising mga lokay blan gamiton sa Domingo de Ramos buwas no Palm Sunday so diri sa amon na sa Sebastian Cathedral ba aga pa kay na may isa na din nga naga baligya taga Banwa pa ni sa Murcia as early as 2 o'clock nagbiya sa Banwa sa Murcia nagadto dire para magbaligya nila sa mga lokal niya tiga presyo man niwa from 20 pesos, 30 pesos, 35 pesos na ini mga napurma na blang malukay sing kwan sing lubi, dahon sa lubi na purma da cross or the bulak-bulak or the ibang padan ang mga disenyo na mo ni ginabaligya tagsa iya kapag abot ya sa Domingo de Ramos no at so far siya pa man isa diri as early sining kagahon na espektaro namon diri karon guro magluadlaw until na buwas ang pagdagsa sa mga manubuligya ating malukay no preparasyon sa Easter Sunday no sa Palm Sunday no Domingo de Ramos speaking sa celebration sa Halloween Bumbo doni diriya sa amon probinsya ang amon sa Provincial Disaster Reduction Management Council nagbandog na sa amon nga mga di man ka pareha sa isikon sa ang starting subong adlaw April 9 until April 18 magpaidalam sila sa blue alert status para bantayan ang mga tumuluo nga nagakadto sa mga simbahanan o sa mga places of convergence sa sining Holy Week kaga mag-deploy sila sa ila sining mga medical responder ayon kaso bala nga may mga emerensya magkalabo kag magbantay sa madalanon sa mga naga-travel. Kaya naman likawan po mo doon tagsa kapag silver sa Holy Week na iba natin makaturan ng ginahimo niyang kwan the vacation time nag-travel kadto sa iba ng mga lugar para dito iya mag-spend sa ila sa likuro kung Holy Week po sa ila membros ng pamilya at imalawig ang may obrada Huwebes kay Biyernes wala sang trabaho sa muling pinakalitas rin naman daw sa atong provincial government nga bantayan gida ang mga kasimbahanan ang mga places of convergence kag ang mga beaches sa pag-abot ya sang Domingo de Pascua mountain and mountain resort amon kay mga beaches namon dire dapat bantayan gid mangin alerto nga amon tagsa kay mga lokal nga disaster reduction management council. Huwag po ginamon din nga mga balita. Duwa naman ka mga membro sa New People's Army ang nagkaladakpan sa joint operation sa 94th IB Philippine Army kag sa Himamaylan City Police Station sa ila sining padayon ng Japon yang operasyon kay sa managligad nga daw duwa ng semana asod-asod nga main kwento nagkadabo dira sa pila ka mga barangay sa barangay Buena Vista ka barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan nga may nagkalamatay na gani nga mga membro sa New People's Army. So sa tilaptan nga daw nadakpan sa army kag sa police ining duwa ka mga personalidad nga nakilala nga sanday Jason John Gason 30 anyos kag membro ini kuno courier kag membro sa SDG Platoon second platoon kag ining si Kenneth Nabong 31 anyos taga residente niya sa barangay Buena Vista Himamaylan kay ining si Gason niya taga San Antonio Himamaylan City man tinis lagi na pangdakop kay gina-check pa rin karon kay magluwas nga may mga pending ina silang warrant of arrest gina-check pa gid kay base sa iban nga mga lugar bla may mga kaso pa ni nga ginapangatubang ining duwa ka mga membro sa NPA. Pero sila karon ara dala sa kusudiya sa Himamaylan City Police Station. Sa kadapusan bombo bombo sa Visayas ang amon diri grupo sa mga sugar planters bla namon diri especially grupo sa UNIFED Sugar Producers Federation mga kaibinan pagpamuno ni Manuel Lamata ay nagkahapon paandam sa kay SRA Administrator Hermine Hildo si Rafika ang kondayonon kuno ni si Rafika pirmahan ining sugar order number 4 may ginadrop ko sa subong sugar order number 4 para iya sa pag-import 350,000
metrikos toneladas sang kalamay kasuhan na kuno ni sang kwan sa nga contempt no kag ipaaresto si Serafica no once niya pirmahan ining ginadraft karon nga sugar order kasi no si kay Mr. Manuel Lamata nga may pending pa karon ang kaso nagahulat pa sa resolusyon ito lang gikuan man lagin papanaugan sa restraining order sang Sagay City kay Mamaylan City RTC atong sugar order number 3 nga ginpagawa sa itong bulan sa Pebrero ay taniti nagakuan man nagamando sa pag-import sa kaping 250,000 metrikos toneladas sa kalamay. Tisling ni sing UNIFED yung lato na resolusyon sa pending nga kaso gin-file sa itong Pebrero antes magpagawa sining ginadraft nga sugar order kanya ti insulto ini konfirmahan ini Serafica ini ginadraft nga sugar order number 4 nga ti insulto ini korte nga ti filean sa namon niya contempt kay paresto was nga pirmahan niya ni kay mo gina alboroto sa ngamon mga sugar planters di lang diri sa Negros di lang diri sa Panay bilog ning Pilipinas kay was magsulod ining metric tons thousands of metric tons ang kalamay refined kagaro sugar di siyempre ang industriya tas ng kalamay diri sa Pilipinas ma-usmod man tas neto ti mga workers naton sa sugar industry ti maapektuhan especially ti mga small planters bumudoni. So para mo na mga balita naman dito sa Negros kag syudad sa Bacolod Bombodoni Iloilo. Maraming nga salamat Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsa ka naman ng Bombo Radio Rojas with Bombo Rita. Welcome ka, good morning Rojas. Morning, Bombo Doni, kag maayong aga. Bombo Radio Western Visayas sa amon diri mga balita sila sa Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Bago sa sining pag-ulan-ulan ti kahapon, aging payag diri sa nga PDRRMO head nga si Miss Judy Grace Pilaes nga padayon ang ilang monitoring kag may ara sang pila ka mga karsadahon diri sa amon sa Capiz ang nagtaas ang level sa tubig. Ginbaha pero ti madali malang nag-subside man especially on dira sa may bahin sang Mait Bridge bala no ang suba dira ti dali lang gid man na dabi ang magtaas ang level sa tubig rason nga mga pila ka oras man no nga wala o hindi passable pero natigayon man nga nag-subside ang tubig nga naagyan naman dayon sa tanan nga sahi sang salakyan kag iban nga mga banwa man naka-eksperyensya man sang pag baha sa ilang ugsaran pero natigayon man nato ang wala man nagtaas gid ang tubig kay manuway naman nagsigi pa ang ulan diri sa probinsya sang Capiz. Pero so far sa karon ang iban nga mga banwa subong gid nga agam ginabaha or ginaulan rather pero ginamonitor man nila ang mga kasubaan sa ilang mga lugar. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal tiyang speaking of Semana Santa buwas gani lokay-lokay naman ang amon diri nga mga otoridad all set na para sa next week nga Holy Week na gid kag amo na gani since naging pasugtan na diri ang prosesyon pero may ara gid lamang sa mga gamay no nga paghugot pag-abot sa ini ganing magapanumbalik after 2 years nga prosesyon. Di may mga piladri ka mga parokya nga lain no hindi sila yung magpatigayon gid bala sang prosesyon nga ara gid mga tawo kay man sa parokya ni Santa Catalina de Alexandria sa Banwasang Mambusaw ginpahayag to ni Reverend Father Jose Arturo Emilio Arbatin nga ang ilay nga pagprosesyon nga ang karo or ang imahe sang Santos ibutang sa salakyan kag amo inaiya ang magprosesyon wala sang tumuloo nga magaupod sa amo nga prosesyon ina nga tikang agod man nga tiya mapasiguro nga hindi bala magdinaguso ang tawo kag sa dugang paginamon diri nga mga balita kahapon no mga pumuluyo halin sa mga nabukid nga porsyon mga kadagatan mga isla rather nagpadulong diri sa syudad agod nga
kadto sa pagbukas ning dako nga mall ho diri gid lamang sa Arnaldo Boulevard sa Barangay Baybay. Way ito na nga kita naton to kahapon ang sitwasyon ba kahaba sang trapiko no kay man ang tawo gani basta bago ara dahil nga dinaguso ti literal nga gindagsa gid sang mga tawo ang amo nga mall. Way nakasalir ang ginhimo nga panawagan sang traffic management unit o sang TMU nga nga antes pa man ina nagpanawagan sila nga gid magsunod gid sa traffic rules pagkagabi why na ang hindi dani sang inog U-turn na why naging sunod sang pila ka mga tricycle drivers ka mga pribado man nga mga salakyan. Ako rin na so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz balik sa imo Bombo Don. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Itsa kumaan ng Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Leonard Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga kwandire mga balita no diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan ti kagapon to Bombodo ni no nagpatigayon sang Uplan Baklas ang amon nga Commission on Election of COMELEC dira sa may libot sa amon nga may Kalibo Pastrana Park no siling to kagapon ni Sir Well Imperial Election Officer Assistant sang COMELEC Kalibo nga ang inatong inimo Uplan Baklas ti tuyo gid nila nga malimpyuhan ang muna nga plaza no kag i-regulate ang poster sa kada kandidato gusto nila to nga dapat per candidate isa lang gid ang dapat to nga makita para nga makatagad man sang space ang iban to nga mga kandidato nga wala makabutang especially mga independent no kung may ara sila nga ginabutang tarpaulin ti sarang sila makabutang nagtuman nabi kalaway kay daw kung magtindog ka diri sa tuban sa simbahan lantawon mo to sa plaza daw way kada sang makita aber stage to bala di na nimo makita kay tuman nakataas kag tuman kadamo nga mga tarpaulin ang pandikit dito sa libot sang Pastrana Park siling to sa amon nga COMELEC nga ginakuan ginila pabot gid sa mga campaign managers nga hindi kaya mag-violate no kay way gid man sang imuon ang COMELEC kundi kakason kag kuha man gyapon kapin ang mga nagapangbutang mula sa mga tarpaulin sa mga puno sang kahoy ginakuan gina no kakas gid na sang COMELEC kag in kaso may mamara nga madakpan nga nagabutang ti pagkapailan gid nila sa nagakaigo nga panumbungon kag sa mondogang diri nga mga balita ti kagapon nagkadto man kami dito sa may Banwasang Banga kung sa din dito makitaan ang Manduyog Hill no nga kung sa din ang ini nga Manduyog Hill muni ang ginakadtuan sang laban-laban nga maklanon diri sa amon every Semana Santa no ti halos duha ka dag-od gid na nga wala mabuksan ini bangon sa pandemic ti subong pagabuksan na no sa publiko nga Manduyog Hill kag ginapayag to ni Sir Michael Bisate ang campus director nga ginapayag niya to nga nagalunsad gid sila sang security plan bangod ginaluman gid nila ang pagbuhos gid sang mabo nga tawo kaysa nangligat to before pandemic pila ka gatos to nga nagkadto sa amuna nga Manduyog Hills ang ila lang kwan subong may ara sila nga one way kag ginapatuman nila mga April 14 to April 15 lang gid no nga maging bukas ina kag padumdum nila sa publiko no nga sundon lang ang mga health and safety protocols kay may ara silang pangbutang nga mga improvised signages pala nga moto nga hindi malipat ang tao nga i-maintain nga social distancing kag permigid magsuksok ini pagkakason ang face mask. Abla na so far anay man nga punan man nga mga balita diri sa amon sa Banwasang Kalibo. Back to you, Bombo Doni. Mga salamat, Bombo Leonard, Bombo Radio Kalibo. Sa mga balita naman sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo kadungan sang pagsugod na buwas sang Semana Santa ang Palm Sunday muning unang adlaw sang Holy Week. Ang aton sa diri nga simbahan nagpahanumdom sa mga kandidato, sa mga politiko sa mga activities sang Holy Week balang kadtuan nila especially nga daw magabalik na sa halos normal subong
mga activities sa Holy Week, likawan ginanay ang pagpangampanya, especially kung ara sa sulod sang simbahan, kung may misa, kung may ara sang pambitanan na sang pagigdait or peace be with you. Likawan lang ang pangamustadra sa mga iban mga tumulo, kaga hindi gid magbiso-biso para nga malikawan man ang inang mga transmission sang COVID-19, kaga para nga hindi man ma-distract ang ato niya sining mga tumulo nga nagapamalandong sa kasakit kamatayon kaga pagkamanhaw ni Kristo sa krus sa ulihi karon pamalandungan paniladra ang mga politiko nga nagpamariente sa ila. Hindi lang kuno paggamito na ang mga Holy Week activities ang simbahan nga mangin political platform sa nga ato niya sining nga mga kandidato. Sa Barangay Inggoray diri sa may distrito sang La Paz, may duwa ka mga kabataan diri naga-edad na lunsay taga 3 ka tuig ang ginbawian sang gabuhi bangod sa ginapahay na kainom ya karon sang tubig halin sa bubon. Pero palayon pa rin nga ginaimbisigaran sa aton sining nga mga otoridad kun amo gid man ni ang ginhalinan sang sining kamatayon sang duwa ka mga bata kag ano ang araya sa tubig sang sining bubon nga nagkalamatay gid ining duwa ka mga kabataan. Samtang sa iban paginamon diri nga mga balita sa record sang Iloilo Police Provincial Office, may 32 na ka mga nagkalamatay diri sa probinsya sang Iloilo bangod sa vehicular accident sa linsang January tubtob bulan sa Marso subong nga tuig 2022 or sa first quarter sang tuig 2022. Di kalabanan kuno sa mga rason sang disgrasya diri sa Dalanon, amuya ang mga nagamaneho nga hubog ang mga nagamaneho. Subong adlaw Abril 9 ginadumdum naton isa ika-80 na ni nga pag-observe naton sang Day of Valor o kun araw ng kagitingan, katahom sang tema subong nga Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod sang ika-80 nga pag-celebrar naton sang araw ng kagitingan. Ang tema naton subong kagitingan na mga veterano, inspirasyon ng nagkakaisang Pilipino. Bacolod. Ati sa kinanda na mao malagyapon inspirasyon pag-ula sa dugo sa naton nga mga katigulangan durante sang Second World War, especially Bombo Done, Bombo Visaya sa sining Bataan Death March. Pila kalibo-libo nga mga soldado nga Pilipino, sibilyan, Amerikano ang nagkalamatay para nga mahilway kita po manami man nga tema importante base hasta ng tema hasta ng sambal bala hindi tama ma-implementar, hindi tama masunod ina nga meaning o kahulugan sa tema Bombo Done. Amo gani Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod, Western Visayas kay tikong sanunaya sang 1942 to April 9 nag-surrender tong pwersa sa mga Amerikano kag mga Filipino soldiers sa mga Hapon na tumba ang Bataan, nagmarcha or natabo ang ining death march sa Dain Linibo mga nagkalamatay. Bisan sa kaperdihan, waya nagatalik danay sadto ang mga Pilipino ka mga Amerikano mo. May araman sa mga nakapalagyo pero nag-regroup ang tropa para nga magpatigayon niya sang guerrilla warfare against sa mga Japanese forces. Way patay pangharas para nga ti matabog lang mga Hapones kay eventually na tabugin man ti samo na sadto yang pagpanghangkad sa aton sini nga pungsod during sang panahon na sang Hapon, panahon sang aton sini nga mga katigulangan, bisan ano yang pagantos, bisan ano yang kahulanan, way sila nagatalik danay. Pero subong ya daw lain ang dalagan sa aton sini nga panyempo. Kailan tawa bala sa politika lang gatalik danay ang mga magpamilya, gatalik danay ang mga magkaupod sa trabaho, nagatalik danay ang mga magkarelasyon. Bangod yun lamang kay lain-lain ang ilaw sini nga pananawan sa politika. Ti kabay pa nga ma-remind kita sang importansya sang pag-isa sang sining pag-obserba naton nya karon sang araw ng kagitingan. Alang-alang na tiyempo ko, hindi ko na drama balik sa inyo. Bombo Radio Bacolod, Drojas, Kaga, Kalibo.